Okay, so this time, mamati natin sa katapusan ng pagambahon. Sang pinakabata nato yung nag-amba, no, si Jairo Cal, si Kaiko, ang amon nga kinder learner sang Sapaw Elementary School. Yung ikaduang pagambahon, ang ginaluto-luto isa sang una, pero sabong may iwat na sa talamnan, no? Kaya may mga, sabong may mga species nga nagaguluwa, like mulmol. Sang una wala pa sang mulmol, no? Sabong may mulmol na. Okay, ang Turagzoy ni Jairo Cal, si Kaiko, plakpakan naton mga kagrupo, mga kasyor. Ginatamyaw ko si mami ko sa Dubai. Ginsag-a ko ang tapasapa dito sa may talamnanan. Ang kuragsoy na ako nadapan, ginhimo ko na ninagban. Nag-abot pa man bisita, pabarkada ko sa inuman. Ninadpang ko na turagsoy, among ginsusuman. Ninadpang ko na turagsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaban pag-isa ginamos, pinamalhas nitang isang higop. Ang siling sang nagkatilaw, sampagid ang pipada mo. Ninadpag naturagsoy, tanamikit pre. Pagkatapos na pusing taon, ninadpang kung magpati, may gingadihal, kaya siyok-siyok, lo ang bibig, gamagisam hapdi, may naga, tulo ang uwa, nawala, papatigas tubong, hugod siyang turagsoy, ako ninagpang, manigakakaan. Ninadpang ko naturagsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlabtan pag-isa ginamos, pinamalhas tuwing isang higop. Ang siling sang akatilaw, sampakid ang pipada mo. Ninadpag naturagsoy, tanamikit pre. Ang siling sang akatilaw, sampakid ang pipada mo. Ninadpag naturagsoy, tanamikit pre. Short FM. DJ Felix Brian. Okay, salamat gid Jairo Cal, si Kaiko with Turagsoy. Kaya na mahambal ko balakain nasang una. Amon siyang typical nga sudan sa talamnan, no, kay maiwat na may ara pag mga lugar sa Dumangas nga may medyo sapa-sapa nga may ara pa. Sila na sa mga igis ang una, tigaling may mga bago nga species nga naguluwa. Sa imbis nga may igi, may golden kohol. Kanami sa tsura sang golden kohol, galing kay perti nga pisti sa talamnan. Kakabudlay papatyon, kay kung mag-hibernate siya nga wala sang tubig, bisan na 8 ka bulan, hindi siya mapatay samtang nag-hibernate. Okay, so pero sa mga ibang lugar, do ginakaon na siyang ang golden kohol. Galing rin sa ato niya, tidamo pagkaon sa may sa may Dumangas, sa sa may lapit sa punong, kag sa mga suba, no, nga makakakoy mo sang igi kung may mga alikumo, no. Mas manamit mga likumo sa mga igi, safe ka pa, no? May mga paka pa na, mga bugungan yung nakaon.